Sa Haro, Iloilo City, lalaki nga nagsita sa suspect nga nagsandad sa iya ido, gintiro patay. Si Rujimar sukal dito nakatutok. Wala maguna-huna ang pamilya sang 45 anyos nga biktima nga si Rodolfo Mahinay nga ang pagkompronta sini sa suspect nga si Jemmy Yudelmo, 56 anyos, natuhoy sa nasandadan nga ido sini ang mangin rason sang iya kamatayon. Alas 8 Biyernes ang gabi, sang gintiro patay sang caliber 357 ni Yudelmo, si Mahinay sa barangay Our Lady of Lourdes, Haro. Harap ko sa babaw ko ng tao TV na bati ampun lang. Kakunay sila sang pusel, gaway sila. Patal nga igo sa tiyan ang ginkamatay sang biktima. Hubog ang suspect sang ginaresto sang kapulisan sa iya mismo nga puloy-an. Kag na-recover ang armas kag mga bala. Pero may armas ka, wala? Wala ko yung mas. May tiniro ka kung wala? Wala. Kaso nga murder with the use of unlicensed firearm ang ginapreparar nga kaso sang Haro Police Station. Ang atong yung suspect is under the influence of intoxicating liquor. Balita halin sa distrito sang Haro. Roger Marsokal dito. 1 Western Visayas.